Sir John. Yes, ma'am. Good afternoon man sa tanan nga pamati sa imong nga program. Thank you, good ma'am. No? Anyway, mangonseho lang kami, ma'am. Kamusta? Anong aton subong ma'am nga activities or ginahimo nga matikang dala sa DTI? Inibla mga parte sa pagbantay naton monitor sa presyo sa mga school supplies, ma'am? Okay. Because ng of the opening of classes na every time mag-open ang mga classes, ang sorry, dali lang yung ko. Ang gina-intensify sa DTI ang monitoring on school supplies. So, may mga basic na mga school supplies na gina-monitor naton, like sang notebooks, pad paper, ang crayons, eraser, sharpener, and ruler. Lagi kami nakakonsentrate sa muna nga mga basic school supplies. So far, ma'am, kamusta, ma'am? Anong presyohan? May ara ka mo na datos, ma'am? Ang may ara kami nga ginabasihan, kag-distribute na ni naton sa mga sellers ng school supplies, ang latest nga suggested retail prices ang nahambal ko nga mga product. So, ang ginatawag na nga gabay sa mamimili ng school supplies. So, as of July 25, may bago nga gin-issue nga list of suggested retail prices ng school supplies. Gina-distribute na natin sa aton mga sellers, mga retailers natin, mga groceries, mga school supplies sa seller para isundo nila ang ilang prices within the suggested retail prices. Oo. Subot sa lingon, ma'am, kahit aware na dapat pang manugbaligya, they are not allowed to go beyond gun pilang SRP. Oo, amo nang ilagay. Kay ang aton bilang ang nahambal nga SRP, ang amo na siya ang price from the supplier. May allowance ang price na hindi maglapaw gali ang baligya, ang price from the supplier mas lower pa sa SRP. That's why kung mag-mark up sila within the SRP man gyapon, may ginansya na sila dira. For example, badaan mga notebooks o mga composition na ang SRP naton depende sa brand gani, ma'am, no? So, sa aton nga list of SRPs, example, notebook, gina-classify na siya kung example, writing notebook, ang may lines na lang red and blue. Tapos, ang notebook, ang composition, ang puro blue lang na iya lines. Tapos, ang notebook, ang spiral, ang may spring na bala sa kilid. Kag ang isa, ang ginatahi na bala sa yarn, ang iya kilid na. So, naka-classify na. May mga difference in prices na sila depende sa klase ng notebook. Kag depende man sa papel bala kung ano siyang paper made of bond paper, ang puti gina siya tapos book paper ang medyo hindi siya gawagin puti. So depende sa klase kag sa number of leaves. So lain-lain na ang number of leaves ang notebooks, no? Pero ang gina-concentrate na gina-monitor sa DTI, ang pinaka gina-monitor is ang 80 leaves na notebook. So, nakita na mabati sa 80 leaves na notebook, lain-lain nga brands, lain-lain nga may mga brands na syllable, brands na samon list mo sang SRP. So, ang gatabo sina, because ang SRP is nationwide, may possibility nga diri sa Bacolod or sa Negros Occidental, may mga brands na ara sa SRP nga wala diya sa aton. Kung dito lang na sa Luzon or sa Manila lang na siya nga brand, hindi kalambot sa aton, so wala na siya sa list. So, himuon naman natin, isang taon diya natin kung ano diya ang mga brands nga ari sa aton, kag ilistahon natin sa aton nga price monitoring. That's why kung makita nyo ang amon monitoring report, for example, na writing notebook, abi, 2, 4, 6, 8, 10 lang na dira ang nabutang sa SRP, sa halin sa nationwide, gid lang may SRP, pero ang sa aton di, kung mag-monitor kami, may ara pag kami diri makita ng mga other brands kaya nga wala ko sa lista. So ginakuha man naton ang prices. Pero basically, ma'am, ang importante sinidiri nga kung ano ang may ara bigabay nga ginatamdan ang mga konsumidor
Kag aware bala sila nga dapat ining mga manugbaligya hindi pwede maglapaw sa amos ni. In kaso por kaso mamayara sila abi na eksperyensyahan gid tuma na gini ka mahal ginabaligya sa nga ining establishmento. Anong dapat nila imuon, ma'am? May ara kita nga as consumer di sa aton mga estudyante o sa mga ginikanan nga nagabakal. Siyempre may kinamatarong kita nga magpili. Kung magambal nga mapili, una, ginanin nato napili ang barato nga pwesto ni bala. Oo. So, kung bisa may choice ka man niya kung medyo damo man gawa mo kwarta, may choice ka man niya nga do mga namin, ijablay mo yung mga brands siya, kag wala siya sa lista, kag therapy, kag medyo mahal siya. So, depende na sa imo. Kung may choice ka mo, may choice ka. So, ang aton, one of the thing nga ginapili naton isang price. Tapos ang iyang quality man ginapili nato na quality. Ang iba niya may preferred brands sila nga namian sila sang amo nga brands nga ina nga brand medyo malhalon saya. So may choices man gyapon ng aton mga consumer. Pero ang aton nga retailer kamo na gani na comply gina sila ya kung may SRP ang amo nga klasika sang school supply. Ma-comply din na sila. Kaya hindi na sila pwede mo. Kung in case di ma-find out nga or may nag-report o na-find out during sa amon monitoring na hire siya, ipa-explain na namon sa iya. May letter of inquiry na kami nga ipadala sa iya for the owner or the owner of the store to explain na nakalambot siya sa amon nga price. So, ma-explain siya na sa kag-justify kung mahal di kayo pamakalya, kag nagpatong lang siya, i-show niya pa na as evidence ang i-resibo from his supplier. So, lawig pa na nga process daw. Oo. Lawig pa galino. Pero kung magkamo si ni ma'am, in kaso por kaso, subong nga daan kasi ginigil balik binaklanay. Anong tip halin sa DTI nga pwede natin ma-share sa mga ginikanan nga mo gining manugbakal sa mga school supply sa pagbukas ng klase, ma'am? Anong pwede natin sila mapaambit bla nga mga share mga techniques? Una nga daan, naambal ko na kaina, exercise naton ang aton nga kinamatarong sa pagpili. One of the basic consumer rights ginaton is a right to choice. So, gusto nung balik na bakla na mo na. So, ang imog nga choice nga like ang hambal ko, different man ang aton choices mo pero mostly ina-choose naton ang barato. Ma-compare man naton ang quality nga kung mas mayo nga quality, mas medyo mahal-mahal man siya. So, ang aton nga right to choice exercise naton in buying sa aton nga mga school supplies. Kasi may mga kita nga mga other tips, amo to na hambal ko kaina, ang type of paper, kung sa pad paper, dala ka kag sa mga notebook, type of paper, may ang brand or trademark. May ara yung don't know, naging siya nga brand. Nga kung gusto man nila nga branded, kawa ila baklon or ang ordinary lang git. Pero ang ato na nga tip sa atong consumer is hindi ka bala prefer gid sang branded. Kay bala mo may nga do hindi siya branded pero maayo man siya nga quality gyapon. So pwede man na. And kinanglan may mga magtanaw kita bala may mga ngalan, address ang manufacturer. Amo na ang aton nga dapat pangitaon sa aton nga ginabakal. And crayons naman ang number of crayons sa box. Laki check kay kung sakto ang unod sang box nga amo na. Tapos ang for crayons na importante ang isang sa FDA nga nakaagos siya sa FDA sa allowed toxicity level. At ginag-expect na mo kayang mga bata nga like elementary ba na bati na butang nila sa baba nila ang mga crayon. So ginatest gina dapat may word na non-toxic sa box ng crayon. Tapos ang sa pencil naman, para bala di ka bala magugtas na laing mo gusto baklon laing mo na bakal, may man na sa nga hardness symbol kita pa na sa nga may 1, 2, 3. So amo na ang kag para kung gusto mo lang nga bukot siya or do light lang siya. The same man with ballpen, may fine, medium, nga ballpen. So may mga choices ka kung ano imo gusto. Dapat aware ka na sa mga amo na nga information before ka ito pagkipag-dasok sa pinilian sa mga balaklan. Dapat may ala ka na in mind nga plano mo. And importante man nga para makasave ka time,
may checklist ka bala sa mga gusto Yes. mo baklon, Oo. oo. Sakto gid ma'am no. At least hopefully nga maka-cope up ang atong mga ginikanan ng mga bumalakal regarding sini. Ma-update na kami liwat ma'am in the coming days kung may mga development Yes. kita regarding sini. Thank you so much for imparting input sa atong mga tagpalamati on how to be more wise sining pagbukas ng Yes. klase. Mayang hapon ma'am. Thank you so much. Salamat, Gid. Thank you ma'am. Action Reports, Afternoon Edition. Ma'am Lira Joy Cardinal, ang OIC sang DTI diri sa Negros Occidental, on top of providing monitoring sa tanang presyo, at least may input so kung ginsya nga mga techniques para maging wais kita sa pagbukas ng klase. Magabalik pang Action Reports after in edition pagkatapos gid lamang sini. Kidney problem.